Sa Good Vibes, mascara dancers sang Barangay Granada ang mag-perform sa pagdumdum sang Independence Day sa New York. May report si Nico Delfin. Kabahin lamang ini sang winning performance ang Barangay Granada Mascara Dancers nga natala na magapasakop sa kompetisyon sa New York sa Hunyo 4. Suno kay Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, nakahanda na karon ang 22 ka mga mascara dancers para mag-perform sa Madison Avenue kadungan sang pagsaulog sang Independence Day sang Philippine Independence Day Council sa Estados Unidos. Nabudgetan na to sa Quezon City Tourism Office for their uniform, for their practice allowance, ang ilang food allowance, nakatagan na to sila. Then starting now until the end of May, sige sila practice. So amo na gahatag man kita budget for that. Consider how prepared they are. 100% prepared. No? Ginahanda naman gani pating ilang mga costume. Makapila naman ka beses nga nag-perform sa abroad ang mga mascara dancers ng Barangay Granada na naging Grand Slam champion sa Street Dance and Arena Dance Competition sa Mascara Festival 2022. This is a competition, but due after sang lantaw nato, may ara kita parade gini siya, but I think do may ara man judging nga mata. Anong tawag sa event? Philippine Independence Day celebration sa Madison Avenue. Magluwa sa Barangay Granada, magapasakop man sa kompetisyon ang Barangay Sumag Mascara Dancers sa South Korea. May napulo ka mga dancers supod sa mga city officials ang magabiyahe pa South Korea halin May 29 sa June 5 para mag-compete. Ang Barangay Sumag ang naging first runner-up sa Mascara Festival 2022 Street Dance and Arena Competition. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.